Usa na naman ka Ilongga ang nagpakita sang katahom, kaanyag kag kaalam sa ginhiwat nga Binibining Pilipinas pageant kagabi sa Araneta Coliseum. Madamo nga mga Ilonggo ang naghulat agud masaksihan ang pambato sang syudad nga si Karen Lori Mendoza. Tuman ang hinugyaw kag kasadya sang nakasulod ini sa top 13 kag sang iyagin pakigbahin ang iya advokasya nahanungod sa mental health. My fair share of silent battles during this pandemic, but I stand here tonight knowing that mental illness is not a sign of weakness. Remember, you are hurt. Nagdugang ang init sang kompetisyon sang ini ang nagrampa suksok ang iya nga swimsuit kung sa diin makit-an gid ang sexy and fit body sang aton pambato. Sang evening gown competition na, wala gid nagpauli si Karen bango nagwa gid ang iya kaanyag, suksok ang gown nga gindisenyo sang Ilonggo designer nga si Sydney Icula. Nangin kahawat-hawat ang kompetisyon sang ginsabat ni Karen ang pamangkot ni King of Talk, Boy Abunda. Good evening. And this is your question. Ngayon madalas nating naririnig na it's okay not to be okay. My question is, when is it okay not to be okay? And when is it not okay to be not okay? You know, sometimes it's hard to move on, especially that if we lost our loved ones, when we're depressed, when we have anxiety, but most of all, when we want to move forward in life. You know, my favorite saying in a movie, Disney, Inside Out, is embrace your sadness, because in embracing your sadness, you will feel happiness afterwards. Thank you. Natapos ang kompetisyon kung sa diin ginkoronahan nga Miss International ang pambato sang masbate nga si Hannah Arnold. Napaslawan man nga makuha ni Karen Lori Mendoza ang korona, apang nagapasalamat naman ini sa mga Ilonggo nga nagsuporta sa iya. Iya lang ang ginpakita nga basta Ilongga, gwapa! Ini si Ken Gomer Diliera, nagabandera sang matutod nga serbisyo publiko kag kalingawan sa Iloilo, Radyo Bandera.